Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Gina-recommend ginamon nga ma-maintain naton ang aton nga healthy lifestyle, no? Meaning being active. So dapat may exercise kita every day, mag-eat kita sang healthy food, no? So gina-recommend naton nga magkaon kita sang up to 5 servings of fruits and vegetables a day. Tapos i-lessen naton ang aton salt intake, dapat less than 2 grams per day lang. Kag i-avoid naton ang mga fatty, no, ang mga matambok or nagasebo nga mga pagkaon. So amo ning mga ginahalinan usually sang coronary artery disease or any cardiovascular disease man. So kung makakontrol naton ini nga risk factors kag ma-maintain naton aton mga blood pressure, so with the help of medications man, kinanglan before kita magpa-vaccine dapat continue ang mga maintenance medication. So sa aton nga sa cardiologist naton wala kita advice nga i-stop ang medications, no, kay importante gid ma-continue nga maging healthy ang aton heart before the vaccination.